Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita luka, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Hulyo 31 tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kagmabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon ang Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Lalaki na patay matapos ginsulong ang puloy-an sang sospetsado. LGU sang San Carlos ginkalipay ang kooperasyon sang publiko angot sa vaccination. Sa mga nagapanguna nga balita national, infectious disease experts suportado ang mandatory COVID-19 vaccination. WHO na alarma sa nabuo nga vaccination rate sa Pilipinas para sa mga senior citizens. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una
una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Balita una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:14, kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Patay ang 21 anyos nga lalaki matapos ginalagar ginabo sa nagpanulong kag nag-iskandalo sa balay sang sospetsado sa Purok 5, Barangay Poblasyon, Banwas sang Kawayan, Las Dias ang gabi. Ang napatay ginakilala sa kay Angelo Blanco kag pumuluyo sang Purok Tabuk Suba sa mga barangay kag Banwa. Sa pagpangusisa ni Kawayan PNP Commander Lieutenant Colonel Norberto Barniso, nakainom si Bianco o kon si Blanco sang ginhimo ang pagsulong sa balay sang sospetsado nga ginkilala kay Jesse Umata Sr. Suno kay Barniso, gintuyo man sang sospetsado nga usisaon kun nga nagaiskandalo si Blanco apang ginaligar nga ginhampak siya usar ang uway. Tungod sini, nagbalo si Umata pagi sa paglabo sa liog sa kay Blanco. Gindala sa Kawayan District Hospital si Blanco apang gindeklarar nga dead on arrival sang attending physician. Samtang, priso si Umata sa custodial facility sa Kawayan PNP. Si Mata, nagawa sila balay, kubog. Nagdala siya ka maoy ito sa balay siyang suspect. Hindi man sa kilala. So, nasalaan niya lang guro. Kung ano nga pagkabutang nga dito siya sumunod. Kung mugabi na, murag-muragan itong tagbalay. Kaya kasing gitan siya nga may dala pa siyang uway na black. Na ginawara siya nga mangampak siya. Ang kabahin sang palayag ni Kawayan PNP Commander Lieutenant Colonel Norberto Barniso. Sa iba nga balita lokal, ginalauman ang presensya ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 Director Alex Tablate sa masunod nga semana para sa ika-30 nga Regional Oversight Committee nga patigayunon sa syudad sang Talisay sa Negros Occidental. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, 36 ka mga barangay sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ang usisaon sang committee para sa drug clearing program sang gobyerno. Nagalaom si Gomez nga madamo ang magkapasar kag madeklar nga drug-free barangay. Ginpasiguro ni Gomez nga nakumpleto sa mga barangay gin-qualify sa on-site validation ang mga kinahanglanon nga requirement sa nga committee.
Ginkalipay ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang kooperasyon sa pumuluyo sa padayon nga pagpangbakuna. Suno kay Gustilo, nagdamo ang luyag magpabakuna sa diinagdangat na sa masobra 8,000 ang nabakunahan. Target sang syudad nga mabakunahan kung mabakunahan ang 90,000 tugto 100,000 agud malamot ang herd immunity. Tanibaluan, ang syudad sang San Carlos may masobra 130,000 ang populasyon. May harap naman sa medyo kulbaan, pero damo-damo nakita naman na gusto natin magpa-vaccinate. So this is a good indication sa drive ng local government sa hanaton na sige na magpa-vaccinate natin. Ang kabahin sa palayag ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Nagapadayon ang proyekto sa provincial government sa pihak sa COVID-19 pandemic. Una din nag-turnover naman sa kagamitan sa sa panguma si Governor Eugenio Aksyon. Naglabot sa 3,920,000 o kung 3,920,000 pesos ang sang traktura, rice planter kag harvester ang ginhatag sa Kalumangan Integrated Farmers and Farm Workers Association o kung kalipwa sa barangay Kalumangan sa syudad Sambago. Kung makabenepisyo sa mga makagamitan ang 20 tanan ka mga mangunguma. Nagapadayon ang on-site vaccination activities sa lokal nga panguluhan sa Bacolod bilang kabahin sa estratehiya nga ginahimo sa Emergency Operations Center kon EOC. Sunod kay City Administrator M. Ang may pila ka mga subdivision ang tigayon nga ginkatuan sang team para sa patigayunon sang among aktibidad. Dugang pa ni Ang, antes pa man mag-qualify para sa vaccination activity ang isa ka subdivision o kun grupo nga naga-request sa EOC, kinahanglan nga makapasar sa inspection nga ginapatigayon sang Vaccination Center Committee kaupod sa CDRMO. Magluwas sa requirements ng lugar sa din patigayunon ang pagpangbakuna, dapat man nga hindi maglubo sa 300 ka mga persona ang kadamuon sa mga individual nga natalana bakunahan. Wala sang patigayunon nga mall vaccination activity sa Lunes sa Mahinsang Ayala, SMX kag Robinson sa syudad sa Bacolod kasunod sang ginhimo nga request sa mga vaccinators nga magpahuway sa mga adlaw samtang magapadayon naman ang pagpangbakuna sa Mahinsang City Mall sa Golden Field kag Mandalagan. Sunod kay City Administrator M. Ang, luyag man sa mga vaccinators nga temporaryo magkapahuway matapos ang malawig nga pagtrabaho. Dugang pa ni Ang, balik na sa masako nga trabaho ang mga vaccinators pag-abot sa Martes, labi na nga mayara sang 25,000 ka doses ang Sinovac nga nag-abot sa Bacolod subong adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20. Amligan ng lawas, pag isa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Sa aksyon!
Kakaroon sa detalye sa atong mga nagapanguna nga balita national, suportado ni infectious and tropical medicine expert Dr. Jen Solante ang mandatory COVID-19 vaccination sa Pilipinas. Sunod kay Solante, panahon na para himuon mandatory ang pagbakuna tungod nakita naman kung ano ang benepisyo kag bentaha sa nabakunahan ikumparar sa wala pa. Apang wala man ginabaliwala ni Solante ang problema angod sa limitasyon sa bakuna nga nagaabot rason nga may ginatawag nga priority groups. Subong man ginpahayag ni Solante nga kinahanglan nga ibalanse ang pulisa sa supply sa bakuna agud malikawan ang problema sa vaccination program. Naalarma sa karon ang World Health Organization o WHO diri sa Pilipinas angod sa manubo nga COVID-19 vaccination rate sa mga senior citizen sa pila ka mga local government units sa pihak sang pamawag sang Delta variant. Sunod kay WHO representative to the Philippines Dr. Rabindra Abiasinghe, ang mahinay nga roll-out sa bakuna sa mga senior citizens may epekto sa mga hospital bangod nagasulobra ang mga pasyente bangod sa madamo nga kaso sang COVID-19 sa nasambit nga grupo sa mga individual, subong man ang posible pagsaka sa kadamuon sa mga nagakapatay. Sa record, naka-administer sa bakuna ang Pilipinas ang masobra 17 milyones doses. Ginpahayag ni Agrarian Reform Secretary John Castriones nga napanagtag na sa mga maunguma ang 229,000 hektarya sang duta sa idalam sang programa sang gobyerno. Sunod kay Castriones, kalakip sa napanagtag amo ang newly acquired lands, redocumented lands o collective certificates of land ownership awards o CLOA, kag duta nga gin-turn over sa land bank. Dugang pa ni Castriones, may ipanagtag pa sa karon nga 1.3 milyon ka hektarya sang duta sang collective CLOAs. Sa idalom naman sang support to parcelization of lands for individual titling o split project. Sa katapusan nga balita national, ginpangunahan na ni Vice President Leni Robredo kag New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern ang pro-democracy leaders sa pag-intra sa Akbayan Party List na pagbukas ng 8th Congress. Sa video message, ginpahayag sa Vice Presidente nga dako ang papel sang Akbayan para sa pag-isa sa mga ginapakig bato nga demokrasya, kayliwayan, dignidad sang kada Pinoy kag tawhanon niya kinamatarong sa pihak sang hangkat ni ginapangatubang ilabi na sa karon nga administrasyon. Gin kasubo naman ni Robredo ang natabo nga ang oposisyon amo ang nangin target sang troll armies, disinformation kag fake news apang ginaengganyo sini ang partido nga padayon magtinguha kag ipahibalo ang kamatuoran. Una sa balita, una sa aksyon. Kaginyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Hulyo 31 tuig 2021. Sa liwatang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon